Mayong aga, mga kauturan ko kay Kristo. Yari na kita karon sa ikaduha nga adlaw sa aton pagsaulog sa misa di aginaldo. Yari nga aton mga tensyones. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Ninita Amagin and family. Para sa kalag ni Gregorio III, offered by Patria family. Kag aton yung mga sponsors, Gamarcha family, Ramos family, Gunay family, Facton family, kag Tronggoy family, and Mrs. Rosalyn Agrisola and family. Ang tema sa aton niya pagsaulog subong, napasad sa kasaysayan sa maragtas nga kaluwasan. Ang ebanghelyo karon sa una nga pagtan-aw do isa lamang kamalaba nga listahan sang mga ngalan, mga amay kag mga anak nga lalaki, mga henerasyon nga nagasunod-sunod sa isa kag isa sa malawig nga panahon. Apang kung aton initun-an sing maayo, ini nga talaan nagapakita sing madamo, sing isa ka madalom kag matahom nga sugilanon, isa ka maragtas nga ginhabol sang kapawa kag kadudolman, sang kasubo kag paglaom. Makita naton diri ang bantog nga mga tawo nga ginahulat sang katawhan. Si Abraham ang amay sang pagtuo, David ang hari nga nagsugod sang pagsagod sa mga karnero, kag si Solomon nga kilala sa iya kaalam. Apang hindi lamang ini isa kasaysayan sang pagkabantog, nalakip man ini sang mga tao nga maluya kag nalipatan sang maragtas. Si Jacob nga nagluib si Manases nga nahulog sa dako nga sala, kag ang mga kaliwatan nga nag-alaplaag, mga tao nga naka-eksperyensya sang pagkalutos, kasakit, kag pag-antos. Gikan sa sini nga listahan, makita naton nga ang maragtas sang ginhalinan ni Jesus hindi himpit kasaysayan ini sa mga tao nga nakasala, napukan, kag nalipatan. Apang wala ginpabayan sang Dios. Sa tunga sining tanan, ang saad sang Dios nagapadayon, nagapanghikot siya paagi sa mga kaluyahon sang tawo, kag ginatuytoyan niya ang maragtas padulong sa kaluwasan. Talagsahon
nga ginsambit ni Mateo ang 5 ka babayi, butang nga tumalagsahon sa mga genealohiya sa mga Hudeyo, nga sama-sami nagahingadlan lamang sang mga lalaki. Ginapakita sini nga may katuyuan ang Dios sa sini nga listahan. Yara si Tamar nga nagantos sing inhustisya, si Rahab isa ka dumuluong kag makasasala nga nagpili sa pagsalig sa Dios. Si Ruth isa ka balo nga nagpili sang pagka matinumanon. Si Bathsheba nga ang iya sugilanon nagakagamot sa sala, apang natandog sang pagtubos. Kag si Maria ang mapainuboson nga berhen nga ginpili sa pagbunyag sang manluluwas. Ang paglakip sa sini nga mga kababainan hindi aksidente. Ginapakita sini nga ang Dios nagapanghikot paagi sa mga sugilanon nga luyag naton taguon. Ang mga tawo ang aton ginabaliwala o kun ginahukman sang katilingban, kag ang mga sitwasyon nga ginatawag naton nga guba, apang ang Dios nagapangita sang himpit. Ginapili niya yatong handa magbag-o. Sa tunga sini ang mga kababainhan, si Maria amo ang labing talalupangdon, sanday Tamar, Rahab, Ruth kag Bathsheba nagapakita sa kaluoy sang Dios kag ang iya gahom sa paggamit bisan sa makasasala nga nagligad para sa iya katuyuan. Apang ginapahayag ni Maria ang kahipitan sang plano sang Dios sa iya kaugalingon nga pagkatawo. Hindi lamang siya kabahin sang istorya, siya ang sentro sang nabag-o sang tanan. Ang iba nagbaton sa mga saad sang Dios. Si Maria nagdala sang saad mismo. Ang iban kabahin sang plano nga nagakatabo. Si Maria amo ang buhi nga ganghaan nga ginagyan sang Mesiyas pakadto sa kalibutan. Sa iya ang kaliwatan nakakita sang katumanan. Bangod sang iya huo ang maragtas sang kasaysayan nagbalhin halin sa paghulat pakadto sa katumanan, halin sa handom pakadto sa pagkatawo. Ang talaan wala nagatapos sa isa ka henerasyon, kundi kay Jesus. Siya nga nagabag-o sang tagsa ka henerasyon, tagsa ka nagligad, kag tagsa ka kasaysayan. Ini nga ebanghelyo nagaagda sa aton lokal nga simbahan nga tanawon ang iya kaugalingon nga maragtas nga may tampad kag pagpasalamat. Ang Arkidiocese sang Haro wala matawo nga himpit kag gilayon. Nagtubo ini sing amat-amat paagi sa ordinaryo nga mga tawo kag sa tulumagsahon nga grasya sang Dios. Halin sa pagsugod sini bilang isa ka sentro sa mga misyonero tutob sa iya formal nga pagtukod bilang isa ka dioceses paagi sa key ab inisyo kag sa katapusan tutob sa iya pagbayaw bilang isa ka archidioceses paagi sa ko in Filipina Republika sang 1951. Ang aton simbahan ginporma paagi sa kabakod kag paghimakas, pagkabalaan kag hindi perpekto, sakripisyo, may paghulat kag pagpanibag-o. Samtang naghanda kita sa pagsaulog sang ika-75 years bilang isa ka archdiocese, ginadumdum naton ang aton nagligad subong sa pagdumdum ni Mateo sang kaliwatan ni Jesus. Hindi nga may kahuyanan o kung pagpanginhiwala, kundi nga may pagtahod kag pagpasalamat. Bangod sa tagsa
kakapitulo sang aton maragtas maayo man o kun malain ang Dios permi nangin matutom. Gani karon ini nga ebanghelyo nangin personal sa tagsa sa aton, hindi ka dapat mahuya sa kasaysayan nga ginsulat sang Dios sa imo kabuhi kaangay sang iya genealogy o kon kaliwatan. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Michael Pet Salmo. Panay magtindog ang tanan kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Hinigog mga uto, dagod nga mangitakos kita sa pagsaulog, sinimbalaan nga mga misteryo, kilalaan ko ginusulan nanay nato na atong mga sala. Ginpadala ikaw sa pag-ayo sa mga may tagipusoon nga may nulsulon, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Nagkari ikaw sa pagtawag sa mga makasasala, Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Nagalingkod ikaw sa tuos ang Amay sa pagpakiluoy para sa amon, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan kaysa napatawad ng aton mga sala, tuytoyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Dios sa kahitaasan.
Mga muyo kita. O Ginoo tagtuga kag manunubos ang katawhan ginbuot mo nga imong pulong mangintawo sa taguangkan sang Birhen Maria tamda si maluluyon ang amon mga pangamuyo kag itugot nga ang imo bugtong nga anak nga nagkari sa pag-ambit sang amon tawhanon nga kinaugali magtuytoy man sa amon sa pag-ambit sang iya Dios non nga kabuhi. Napangayo namon ini sa imo para kay Hesus Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisa sa Espiritu Santo Dios tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Kalig maglingkod ang tanan. Pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Gintawag ni Jacob ang iya mga anak kag nagsiling siya. Tilipon kamo kag magpamati mga anak ni Jacob. Pamati kamo sa inyo amay nga si Israel. Huda, ang imo utod magadayaw sa imo. Ginakuga mo ang imo mga kaaway. Ang imo mga utod magasaludo sa imo. Si Huda kaangay sang isa ka leyon. Ginapatay niya ang tulokbon kag nagabalik siya sa palanaguan. Nagauntayan siya kag nagaluko kay wala sing may nagapangangas sa pagtublag sa iya. Si Huda magauyat sang harianon nga setro. Ang iya mga kaliwat magagahom sa gihapon. Ang mga pungsod magahatag sa iya sing dulot. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Sa iya mga inadlaw magauswag ang katarungan kag magalapnag ang paghidait sing walay katapusan. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalapnag ang paghidait sing walay katapusan. O Dios, ipaambit sa iya ang imo kaugalingon nga katarungan. Agud magahari siya sa imo mga tawo suno sa katarungan, kag magagahom sing matarong sa mga imol. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalapnag ang paghidait sing walay katapusan. Kabay nga ang duta makaagom sang kauswagan, kabay nga makaagom ini sang katarungan, kabay nga ang hari maghukom sing nagakaigo sa mga imol, kabay nga magbulig siya sa mga nawad-an, kag maglutos sa mga nagapamigos. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalapnag ang paghidait sing walay katapusan. Kabay nga sa iya panahon magluntad ang pagkamatarong, kag ang kauswagan magpadayon, samtang nagasanag ang bulan. Ang iya ginharian magalambot, halin sa isa kadagat, tubtob sa isa, halin sa suba Euphrates, tubtob sa ukbong sang duta. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalapnag ang paghidait sing walay katapusan. Kabay nga ang ngalan sang hari indi gid pagkalimtan. Kabay nga ang iya pagkabantog magpadayon subong sang adlaw. Kabay nga ang tanan nga mga tawo magpangayo sa Dios nga bendisyonan sila subong sang iya pagbendisyon sa hari. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalapnag ang paghidait sing walay katapusan. Palihog magtindog ang tanan. O kaalam sang labing mataas, ikaw nga nagahikot sang tanan nga mga butang, kari kag tuluy kami sang dalan sang kaayuhan.
yara sa inyo. kag yaraman sa imo. Pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Amo ining lista sa mga katigulangan ni Jesucristo nga kaliwat man ni Abraham. Si Abraham amay ni Isaac, si Isaac amay ni Jacob, si Jacob amay ni Juda, kag sang iya mga utod nga lalaki. Si Juda amay ni Fares kag ni Sera, nga ang ila Iloy si Tamar. Si Fares amay ni Esrom, si Esrom amay ni Ram. Si Ram amay ni Aminadab, si Aminadab amay ni Naason. Si Naason amay ni Salmon. Si Salmon amay ni Boaz, kag ang iya sini Iloy si Rahab. Si Boaz amay ni Obed, kag ang iya sini Iloy si Ruth. Si Obed amay ni Jesse, kag si Jesse amay ni Haring David. Si David amay ni Solomon, kag ang iya sini Iloy amo ang asawa ni Urias. Si Solomon amay ni Rehoboam. Si Rehoboam amay ni Abias. Si Abias amay ni Asa. Si Asa amay ni Jehoshaphat. Si Jehoshaphat amay ni Joram. Si Joram amay ni Osias. Si Osias amay ni Jotam. Si Jotam amay ni Akas. Si Akas amay ni Ezekias. Si Ezekias amay ni Manases. Si Manases amay ni Amon. Si Amon amay ni Osias. Si Osias amay ni Jeconias, kag sang iya mga utod nga lalaki sa panahon ng mga taga-Israel ginbihag pa Babylonia. Sa tapos mabihag ang mga taga-Israel sa Babylonia, amo pa ini ang mga katigulangan ni Jesus. Si Jeconias amay ni Salatiel, si Salatiel amay ni Zerubabel, si Zerubabel amay ni Abiud, si Abiud amay ni Elikim. Si Elikim amay ni Atsor, si Atsor amay ni Sadok, si Sadok amay ni Aquim, si Aquim amay ni Eliud, si Eliud amay ni Eleazar, si Eleazar amay ni Matan, si Matan amay ni Jacob, si Jacob amay ni Jose, nga bana ni Maria, nga among Iloy ni Jesus, nga ginatawag Kristo. Gani may 14 ka mga kaliwatan halin kay Abraham, tubtub kay David, kag may 14 man ka mga kaliwatan halin kay David, tubtub sa pagbihag sa mga taga-Israel pa Babylonia. Kag 14 paggi ka kaliwatan halin sa pagdala sa mga taga-Israel sa Babylonia, tubtub sa pagkatawo sa Kristo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Hesu Kristo. Para maglingkod ang tanan. Mayong aga sa inyo tanan. Mayong aga. Yari na kita subong sa ikaduha nga adlaw sang Misa de Aguinaldo. Kaso subong nga Ebanghelyo mga utod, babatian naton ang madamo nga mga ngalan. Kag ano bala ang ginapahayag sini mga pangalan, mga katigulangan sa aton Ginoong Jesucristo. Gani sa isa kapagtanaw sini mga utod, kasi simple nga pagtanaw, ang mga pangalan nga ato nabatian, hindi lamang ini mga pangalan nga by random, but rather, more than anything else, ini sila mga ginpili sang Dios. Kag sa pagpili sang Dios sa ila, regardless of what, no? In spite and despite of their conditions, ginpili sila sang Dios tungod kay amuning palaagyan sa atong Ginoong Jesucristo. That's why ang yabi sa aton mamalandong mabatian naton sa bersikulo antes ang Ebanghelyo. Kag anong gin saysay dito, o kaalam sang labing mataas, ikaw nga nagahikot sang tanan nga mga butang, kari kag tudloy kami sang dalan sang kaayuhan. Remember at the peak of Jesus' public ministry, sa pagpahayag niya sang iya kaugalingon kag sa iya teaching na nangod sa ginharian sang langit, si Jesus nag-reveal sa iya kaugalingon by simply saying, I am the way, the truth, and the life. Gani ining mga pangalan, tanan nagadala sa aton sa isa ka dalan. Sino ina? Si Jesus. Gani kung diin manining magalin, kung ano manining alagyan,
everyone leading to Jesus. Ginapreparar ang pagkari sa aton manluluwas. Gani diri naton makita mga utod ang importance sang history. Kagang history naton mga utod, nabalon taman sa indi, akod ba naton sa indi tanan nga bahin sa aton history maayo. Ang tagsa sa aton may mga history nga mga ayhan ginakahuya naton, ginatago naton, pilit nga kalimtan tungod kay hindi maayo. Pero sa pihak sila mga utod kabay nga sa aton pagtinguha nga ayuhon ang aton palaaboton sa pihak sang aton hindi maayo nga history, kabay nga mabitbit naton ang matahom nga leksyon. Kag sa sining mga pangalan nga aton nabatian, ano ang importante nga leksyon nga ila ginabitbit kay ginapahayag among faithfulness sang Dios. Nahalin sa pagpangako niya nga siya magapadala, no, sang manluluwas para sa aton, nangin faithful ang Dios. Bisan pa nga kita kung kaysa sa aton kahuyang nagakadagpa, bisan pa sa aton nga tawhanon nga kahuyang, no, nagalisa kita. Hindi kita makasunod sing tampad sa aton mahal nga Dios. Pero Dios nagapabilin nga faithful para sa aton. That's why this long line of genealogy of Jesus nagapahanumdum sa aton na matuod ang history naton, ang history ni Jesus, may mga pangalan dira nga controversial. But nonetheless, ang Dios wala nagatanaw sang ilang mga kahuyang, wala nagatanaw sang ilang mga kasalanan, but more than that, ginatanaw sang Dios ang iya labing dako katagipusoon kag plano sa pagluwas sa tawo. Intindihan gid sang Dios ang aton mga pagkadagpa. Gani handom kakalipay man ina sa sang Dios nga mapabangon kita. That's why along the way, these persons nga mabatian naton sa gospel, in a way nagalarawan man sang ilang mga pagpaninguha despite of their shortcomings, despite sang ilang mga kakulangan man. Di man sila takos, pero naninguha man sila to take part, to be instrument of God's plan of salvation. Gani amoy ng importansya sang history sa aton. Nga importante nga mabalikan naton to help ourselves, no, grounded in reality. Nga hindi kita makalipat bala nga basiko masiling kita do si sino na kita, kundi our history really helps us to humble ourselves, to ground ourselves in reality. Nga hindi kita nga magpataas-taason, no? Magminatas-matason, kundi nga magpapiling kita dito while naga-progress kita, pero ang tiil naton yara gyapon sa duta nga nagaako sa aton mga kahuyang, nga nagaako sa aton kakulangan, kaginabantala naton upod sinang mga kahuyang, amo ang pagbendisyon sang Dios, ang grasya sa aton kabuhi. That's why kung amunang disposition naton na from a very helpless history, no, helpless kita kay hindi man na naton ma-erase, makahibo kita ya sang history in the making. That's why in all of this sila, oo, hindi na nila ma-erase kung ano man ang mga hindi maayo sa ila mga nagliligad, pero ang Diyos sang subong, no, nga nagahatag sa aton sa matag adlaw nga bag-o nga kabuhi, agud nga makapanugod kita sing bag-o. Kaya hindi kita magsiling nga, Father, kay ti nakasala ko, away naging ko yung palaabuton, amo nalagid ako ni hindi. Ang mahal nga Dios nagatuyo nga magtubo kita, magbag-o kita. That's why amo ining linya sa genealogy ni Jesus.
agud nga matagan kita man sang inspiration kag kusog na while yes, we may have mga unwanted histories in the past, pero may ginapreparar man ng Dios nga maayo para sa aton palaabuton. Kag hindi gusto sang Dios nga hindi na naton malambot. That's why with Jesus in our midst, helping us to reconcile ourselves to the Father sa pagpatawad sa aton mga sala, nga mabato naton liwat ang dignidad nga makabig kita nga mga anak sang Dios. Kag sugod sina, no? Kag tungod sina nga makapadayon kita, kag amo na ang padulungan naton nga history in the making. Nga tuod hindi maayo ang nagliligad, pero may matakom kita sa gihapon nga palaabuton nga amo ining handom sang Dios nga aton mabaton. That's why sa sining panahon sa Adbyento, kabay nga mangin excited kita sa pagkarin ni Jesus. Kaya amo ning regalo ni Jesus sa aton, bag-o nga kabuhi. Kabay ilang to yung mga iban nga mga bagay, mga material nga mga bagay nga lumabay-labay nga daw aso, no? Kabay ilang na yung handom mo nga masilig habaw. May bagugwa nga iPhone 17, kabay pa pater, maka-iPhone kusubong. Bay lang na iya. Importante, bago ang kabuhi. No? Kaya ang bago ang kabuhi, upo dira, amo ang pagpapagkon sa mga relasyon naton sa isa kag isa sa aton mga utod. Gani kung kaysa ang nawong sa bago ang kabuhi, reconciliation man sa imo utod. Sa mga tao nga dugay mo na wala masapak, no? Sa mga sanguna nga best friend mo sang 5 years ago, subong kung magkitaay ka mo, bisan pangilay, way nagid. No? Reconcile mga mo, patawaran nyo na, no? Alang-alang sa pagpalangga, ang pagigugma nyo sa Diyos, magpinatawaray kita. We set aside our indifferences, no? Nga nag-cause ng conflict in between. But rather, in the second day of our aguinaldo, and as the second letter of the word Christmas, kabay nga makita sa atong tagipusoon ining H, humility. Nga mangin humble kita to embrace our imperfections, ang mga hindi maayo nga mga nagliligad, agud nga with humility we can embrace the gift of the present and the gift of the future. Magtindog ang tanan. Mga muyo kita nga sa tunga sa mga pagtilaw kag paghimakas sang pangabuhi, mabatyagan naton nga kaupod naton ang Dios sa aton pagpangalakaton. Kabay nga taga niya kita sing kusog kagabakod, agud mangin tampad kita sa aton pagtuluuhan gani sa tagsa naton nga sabat. Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga bendasyonan sang Ginoo ang mga panguluhan sang simbahan kag sang gobyerno, agud ila tumanon ang ila katungdanan nga mag-alagad sa banwa nga may katinlo, kapisan kag kaluoy, ila binagid sa mga imol kag ginapigos, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga mahampan namon nga ang simbahan ginabuylogan hindi lamang sang mga maayo kag mga matarong, kundi sang mga tao nga maluya kag makasasala. Kabay pa nga may lugar ang tanan nga tao nga nagapangita sa Ginoo, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga sa tuig sang Jubileo, masalapuan sang tanan ang tanda sang paglaom sa paghidait sa kalibutan nga nagaatubang sa katalagman sang gyera. Kabay pa magpadayon ang diplomasya, agud maangkon ang nagapadayon nga paghidait, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang panahon sang Paskwa
maghatag sa amon sang paglaom kag kusog sa pamilya nga dag-on ang pagbanggianay kag paghilayuay tungod sang nagakalain-lain nga batasan sang mga katapo sini. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga batunon sang Ginoo ang amon mga pinalangga nga nagtaliwan sa kalipay sang langit. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. O Ginoo nga amon Dios, bisan pa nga hindi kami tampad, wala mo kami ginasikway, buligi kami nga makabangon kag makaalagad sa imo nga hilway kag may kalipay. Ginapangayo namon ni sa imo pa Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpangamuyo ko mga utod-agod ng akong gaginyo sakripisyo mamatan sang Dios sa may nga makagahom sa tanan. Batunon ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot sa karayaw kay men sa iyang ngalan sa tunman kapuslanan kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, pasando sa mga dulot sa imong simbahan, agud paagi sinimbalaan nga mga misteryo, mabago ang amon kabuhi tungod sa matuod nga tinapay gikan sa langit. Napangayo namon ini sa imo pa Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa Ayaw ang imo. inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kag angay gid kay Ginoo nga mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon gustanan nga tuog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Pagay Kristo nga amon Ginoo, ang iya pagkarigin bantala sa mga propeta, ang iloy nga ulay naghulat sa iya sa di masaysay nga gugma si Juan Bautista
nagbantala sang iya pag-abot kag nagpakilala sa iya sang yari na siya sa gugma si Kristo nagapuno sa amon sa kalipay samtang nagaaman kami sa pagselebrar sang iyang pagkatawo agod nga kon magbalik sa liwat iya kami makita nga nagapulaw nagapangamuyo ka nagadayaw sa iya sa dako nga paghilinugyaw gani upod sa mga angheles arkangheles kastanan nga nagadayaw sa imo sa langit nagaamba kami sing ulay untat sa kalantawon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo ang tuburan sa tanan nga pagkasantos gani padalangin mga espiritu sa pagpasantos sa ning mga dulot agod nga mahimo ni para sa amon nga lawas ug dugo sa amon Ginoo nga Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha ka ni mamihakat tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag iya nagipanagtag sa iya magintutunan nga nagasiling. Magkuha ka matanan ka magkaon sini kay nimo nga akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Sumuman pagkatapos ng panihapon ay kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat ang iya nagipalibot sa iya magintutunan nga nagasiling. Magkuha ka matanan ka maginom sa sining kalis kay nimo ang kalis sa akong dugo ang dugo sa bagog walay katapusan nga kasugtanan nga gaula para sa inyo ug para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantalan natin misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo Gani mamaya mong ginahalad sa imo yung tinapay sa kabuhi kining kalis sa kaluwasan sa pagsaulog namon sa kantumanan sa pagkamatay kag pagkabanaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang sa paggalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapagiloy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas ng dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan, himpita siya sa paigugma po sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon Obispo nga si Medifil, kastanan niya kaparian. Dumduma mga sakop sa ning amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila,
Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabian, batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami ngayari diri nga nagatambong agud nga mambit namon kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo nga maghimaya kami sa imo pod kay Santa Maria Beren ni Loisang Dios, San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo pagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya pod sa iya kadira sa iya ginahatag sa imo Dios amay nga makagahom sa kaysan sa Espiritu Santo ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Si Jesus natudlo sa aton sa pagtawag sa Dios nga aton amay gani may kaiso kita sa pagsiling. Ay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayahon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, manuman ang imong kagum diri sa duta, siling sa langit, at nagan mo kami diyan, siganon namon sa matagana, nagpatawaron mo kami sa mga sining nga ginapatawad namon ang mga nakasalan sa amon. Kahiling mo kami panahon sa mga panulan, Ginoo, luwason mo kami sa kalaon. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan, hatay kami sa pagidayat sa among mga inadlaw, buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Kay mo ang ginharian, ang gahong kagahimaya sa mga tuig, sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles ang pagiday ginabilin ko sa inyo, ang akong pagiday kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang amon mga sala, kundi pagtuos ang imo simbahan, kag sunog sa imo ginsiling at tagi sa pagiday kapag hiusa, ikaw nga nagakabuhi ka nag-ahari, istaran nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagiday sa Ginoo yara gihapon sa inyo, Kagyaraman sa imo. magatagay kamo sa pagkidait.
Yaring kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, bula na ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dinakatagkos nga magsulod ka sa konpuloyan. Ang pangimit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akot ka lang. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikip matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan.
Palay magtindog ang tanan. Mamamuyag kita. O makagahom nga Dios, ginpakawon mo kami isang langit noon nga mga bugay, paagi sa kalayo sa imo espiritu, padabdaba sa amo ng handom, nga magsila kami kaangay sa mga bituon sa kalangitan, sa pag-abot ni Kristo nga imo anak, nga nagakabuhi ka nag-aari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Palay maglingkod sa makarali para sa mga pahibalo. Aton sa liwat, ginapasalamatan ang aton niya mga sponsors sa aton santos nga misa subong nga aga sa ikaduhang adlaw sang misa di Aguinaldo. Kag subong man, aton niya pasalamatan ang sponsors sa aton niya snacks sa sining nga aga, Jillian Gamarcha and family, Brenda Mendote and family, Elizabeth Trongoy and family, Sheila Gunay and family, kag Ramos family. Sa gihapon ang panawagan sa aton niya mga pamatanon, sa aton niya parokya, sa aton niya youth ministry, sang Mandorio Parish. Mahiyara sila sa mga stars nga gina offer sa inyo. So ini tag 50 pesos. So ini available sa aton niya youth ministry. Pakigangot lang kamo kung gusto ninyo mag-avail sa stars. So dara ninyo ibutang ang inyong mga intensyones para sa palabuton niya Pasko. Mga prayers ninyo isulat ninyo sa stars nga kuhaon ninyo kag ihatag sa aton niya youth ministry kay na ipadala naton sa aton niya parokya. Ang schedule sa aton niya sponsor sa misa di Aguinaldo dito sa aton niya parokya sa December 22. So alas 4 manina sa imedya sa kagahon dungan diri sa aton niya misa. So may padala lang kita dito sa aton niya mga representante agud may ara kita sa participation dito sa aton nga parokya. Kag subong man ang panawagan sa aton Baray Apostolic Council upod ang Baray Council nga aton buligan kag ugyunan ang paobra sa aton nya karo diri sa aton nya katilingban. Agud mayroon kita sa gamiton sa tagsa naton ka fiesta kag mayroon kita sa okasyon. Kag ina bilang preparasyon man naton para sa Santos nga aton iga posisyon dito sa aton nya parokya sa palabuton nya Semana Santa. So gani ginapangayo ginamon ang inyo hamili nga bulig, ang inyo donasyon agud nya maka-obra kita sa karo diri sa aton katilingban. And subong man, ginapasalamatan naton ang aton celebrante subong adlaw, Reverend Father Michael Pet Salmo. Para sa inyo sama. Palihag magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yara man sa imo. kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagawom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nalad ng Santos kami sa lakat mo sa pagidait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong aga sa inyo tanan. Mayong aga, Father.